karon sa atong programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Epafras Sacar nga karon pastor sa Bahay City Fellowship Baptist Church kag dito sa Dumaguete City ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Nagapasalamat kita sa Ginoo nga kaupod naton si Pastor Raydan mayong gidiretso. Karon ang aton nga pagapamalandungan sa aton nga Facebook Live amo ang nanungod sa sining gugma. Ang gugma sa kabuhi ni Apostol Pablo. Magasugod ako sa pagbasa abyan sa sining nga bahin sa Balaan Kasulatan. Diri sa Ikaduhang Korinto Kapitulo 4, sugod sa versikulo 14, tubtob sa 17. Kay ang gugma ni Kristo nagagahom sa amon, kay ginakilala namon, ngang isa na patay tungod sa tanan, busa ang tanan na patay. Kag napatay siya tungod sa tanan, agod nga ang mga nagakabuhi hindi na magkabuhi nga sa ila kaugalingon, kundi nga sa iya nga tungod sa ila napatay kag nabanhaw. Busa kutob karon wala kami nagakilala sa tao sunod sa unod. Bisan si Kristo nakilala namon sunod sa unod. Walay sapayan karon wala na kami nagakilala sa iya sing subong. Busa kon ang bisan sino nga tao yara kay Kristo, bag-o siya nga tinuga ang daan nagtaliwan yari karon ang tanan nangin bag-o. Magapangamuyo anay kita abyan, Dios nga balaan. Nagapasalamat ako sa imo tungod sini nga kahigyunan nga makatuon naman sa liwat sa imo balaan nga pulong. Pakamayo nga mahangpa namon ang bisan isa lang ka punto o kon prinsipyo kag leksyon. Agud nga mabalo namon ini sa paggawi dira sa kalibutan. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Abyan ining aton nga Balaan Kasulatan nagatudlo sa aton nanungod sang gugma sang Dios. Ang gugma sang Dios amo ang nagtulod sa iya sa paghatag sang iya bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo sa Juan 3:16. Kag ini nga gugma ginadihon ini sang balaan nga espiritu sa panahon nga kita nagasunod, nagapasakop, kag nagasubay sa iya kabubuton, kag dalanon sa aton nga mga kabuhi. Kita mangin bag-o ang aton nga mga values, mga tinindugan, mga convictions o mga prinsipyo sa aton kabuhi. Kag mangin bag-o man ang aton panglantaw o perspective sa mga sitwasyon nga nagakatabo sa aton kabuhi kag sa aton nga palibot. Ining gugma sang Dios suno sa bersikulo 14. Nagasilindri, for the love of Christ constrains us. Ang gugma ni Kristo nagagahom sa amon. So, constraints, meaning nagagahom, nagakontrol sa aton nga mga kabuhi. Sa una, ang nagagahom sa aton amo ang kaibog o kailigbon sa kabuhi, ang lust, L-U-S-T. Kagamoy na ang ginalagad naton sang una, the lusts of the flesh. Amo na ang aton ginsunod sang una. Ang aton mga desisyon, ginpasubay o ginpasunod naton sa mga handom kag kailigbon naton sa aton nga mga kabuhi. Pero sang nakakilala nakita kay Kristo Jesus kag naangkon na naton, hindi lamang ang kabuhi nga wala sa katapusan kundi mismo ang balaan nga espiritu sa Efeso 1:13. Sa naunang Korinto Kapitulo 6, 19 o 20. Sa Efeso 4:30
kita gintimbrihan, ginmarkahan nga ang ginmarka amo ang balaan nga espiritu. Kag ini nga balaan nga espiritu, liwaton ko kung kita nagapasakop, nagasunod kag nagatuman sa iya. Siya ang mag-control, mag-constrain sa aton. Sa sinanggugman ni Kristo. Kay sa pagkamatuod, ining balaan nga espiritu, amo ni siya ang naga-manufacture. Nagahatag sa aton sining Diyos nun nga sahi sang gugma. Galatia 5:22 apang ang bunga sang espiritu amo ang gugma. Kalipay, pagidait, pagbatas, pagkalulo, pagkaayo, pagkatutom, pagkamapainubuson, pagpugong sang kaugalingon, batok sa amo walay kasuguan. So diri kita sa kabuhi ni Apostol Pablo, isa siya katao nga bitter, angry, and may kaakig siya sa mga katawhan, mga Hudiyo nga suno sa iya, nagtalikod sa kasuguan, kultura, kag mga pagtulunan sa mga Israelita. Pero ini si Apostol Pablo, sa tapos nga siya sa laktod nga istorya nakasugata sa kay Ginoong Hesus, nagbag-ogin ang iya panglantaw sa iya nga kabuhi. Nagbago ang iya treatment sa mga tao. Kay ang balaan nga espiritu sumala pa sa Roma Kapitulo 5, versikulo 5. Kag ang paglaom wala nagapakahuya sa aton. Bangod nga gugma sang Dios na pasagahay sa aton mga tagipusoon paagi sa Espiritu Santo nga ginhatag sa aton. So ining gugma sang aton manluluwas nga si Ginoong Hesukristo, gintanom diri, ginpamua diri, ginpadamo diri sang balaan nga espiritu. So ining gugma ni Ginoong Hesukristo naga-control kag naga-constrain, nagagahom sa aton. Subong nga nagagahom, ang gugma ni Kristo naga-compel, nagatulod, naga-push sa mga Kristohanon nga masinulundon sa iya. Amoy na ang ginahimo sining gugma sa Ginoo. Gintulod kita nga magkabalaka, magpahayag sa aton kaluoy, aton kabalaka, sa aton gugma, sa aton pagbulig sa iban nga mga tao. Amoy nang kabagdanan nga si Apostol Pablo nagwali sang maayong balita hindi lang tungod sa pagtuman sa mando sang Ginoo, hindi lamang sa pagsunod sang iyang ginatuwag komisyon, kundi sa pagpahayag sang iya matudtuod nga gugma sa mga Israelita kag labi na gid sa mga hintil, kay siya apostol para sa mga hintil. Tanawan ninyo nga ining Corinto, isa ni ka Greek city dito sa probinsya sang Akaya. Mga Griego ang mga tao dito. Pero tungod sa iya nga gugma, kaupod ni Priscilla kag ni Aquila ang mag-asawa. Nagpabilin sila dito agod nga magtudlo sang maayong balita kag sang pulong sang Dios. Sang una, ini si Apostol Pablo may bugal. May ginatawag naton pinasahi nga pagkilala sa kaugalingon. Tungod kay sa ilang nga mga huna-una kag kasing-kasing sila mga pinili nga mga katawhan sang Dios.
Pero ang gugma nagatulod kag nagapahayag sang care, concern, and mercy, kaluoy para sa ibang mga tao. So amoy ni ang gugma nga nagpabilin dira sa kay Apostol Pablo kag siya man kaupdanan nga tungod sila nagwali sa maayong balita, hindi lamang dito sa Israel o kung sa Huda, kundi para nga matuman ang Acts 1:8 nga nagasiling, "But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. And ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost parts of the earth." Inang pulong nga both dira sa Acts 1:8 nagakahulugan simultaneously you are doing the witnessing and evangelism. Not only in your own locality such as Bahay City or Dumaguete City, but you have to reach out to other towns and cities within the province. And you have to reach out to the nearby province. So ang town amo ang or city ang Jerusalem, ang probinsya amo ang Judea, ang nearby province amo ang Samaria, and the uttermost parts of the earth maabot na dito sa Asia Minor amo ng Turkey karon, dito sa Macedonia kag Achaia sakop sang Greece, nakaabot pa siya sa Roma nga sakop sang Italia. Kag sunod siyang sulat sa mga Kristiyanon dito sa Roma siya magakadto manggani sa Espanya. So aton makita diri nga the love of Christ compelled him to reach beyond the racial boundaries. He went even to the Greeks, even to the Romans, and even to the Spanish or Spaniards. Amoy ni ang gugma sang aton Ginoo nga ginapamuad sang balaan nga espiritu. Roma 5 versikulo 5. So love controls and constrains. It also compels and impels. Kag siling ni Juan, ining gugma naga-kumplito, naga-perfect. 1 John 2:5, "But whoso keepeth his word, in him verily is the love of God perfected," or completed. "Hereby know we that we are in him." Kung sa aton pa, adyan, ang gugma sa aton Ginoo, kaya ang gugma hindi gid man na makita, it's an abstract noun. Hindi makita ang gugma. Pero pinaagi sa mga binuhatan sa mga Kristiyanon, makita nila, kag mahangpan nila, kung ano ang gugma sina nga Diyos. So we are mere channels of blessings or instruments from God through us to other people. Kag amoy na si Apostol Pablo. For the love of God constrains us, or the love of Christ constrains us, for we thus judge that if one died for all, then we're all dead. So ang gugma nagakumplito. Dugang pa sa 1 John 4:12, "No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwells in us, and His love is perfected or completed in us." So ang kalibutan wala nagabasa sang balaan nga kasulatan. They don't read the Word of God or the Bible. But through our loving, through our relationships, through our unity, cooperation, the people of the world may know, see, and understand the love of God. Hindi bala nga ang katapusan nga sugo ni Ginoong Hesus, way labot sining ginatawag naton Great Commission amo ang pagigugma sa isa kag isa. John 13:34-35 nga nagasiling dira, "A new commandment I give unto you, that ye love one another as I have loved you, that ye also love one another. By this
What is that this? By this your loving one another, shall all men know that ye are my disciples, if ye have loved one to another. So ang exhortation, you love one another. Ang example, as I have loved you. Kag ang, ang result, amo ang ginatawag naton evangelism. Ang problema naton, kay bisan pa sa aton nga mga kasimbahanan, may divisions, may bitterness, may hatred, may unforgiving attitude and spirit. And maka-observe ang mga tagagwa. Kung kita nagailinaway, wala ka sa pakanay sa aton nga mga kasimbahanan, kag ano ang ginaportray naton? So, gudayon sang simbahan, hindi because of, for the sake of multiplication, but because hindi kita maka-updanay, maka-sugat-anay, makatampad sa isa kag isa, subong ng mga anak sa Diyos. Kag nagadalamo man ang simbahan, pero gintukod tungod sa hatred o kon gossip. Nagatanom sang simbahan because of the gossip, not because of the love. Amon iga kabuhi, kag imo nga paligunon, pabungahon pagid diri sa amon nga mga kabuhi karong adlaw. In Jesus' name, Amen. Okay, Nairel, dira sa inuban, salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton segment karon. Dira sa kay Pastor Valdez sa San Jose Sipalay City, Johnny Dayuno. Dira sa kay Silverio Catanos sa Mulubulo, Kawayan. Sa kay Aldin Abilio sa Tapi. Sa kay Pastor Arnel Mides sa Bantayan B. Sa kay Pastor Jonafer dira sa Kamingawan. Kag sa kay Pastor Willie Iskanlar. Salamat sa inyong nga pag-replay sining aton segment karon. Ang Dios magapakamayo dira sa imo kumpare Titong Akol, kay John A. Beloved, sa kay Sosi Novero, kay Ma'am Nuami Diploma. So, kamusta? Sa kay Samuel Tiad, salamat sa imo nga pag-share sini. Kay Chilin Full Kadalyo Baritidra sa Manuyod. And sa aton mga kabyanan nga magasunod pagid sini sa pagtan-aw, ang Dios nagauna, nagaupod, kag nagasunod sa aton. Madamo gid nga salamat.